Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok, ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way na ko kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok. Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Mangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintang pa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagdigad, nagpanugid si Marieta kay Jack nga nag-away si Buffy kag Sina. Kag nasakit gid ang anak. Ginpagwa ni Marieta nga kulang sa pagpalangga sang isa ka iloy si Buffy. Gani ginhagal niya si Jack nga magpakasal na sila, apang wala siya ginsapak ni Jack. Sa pagpadayon ko pagid.
Salamat. Naislan ko na sang tanan nga lak ang kwarto. Kag amo man ang bintana. Bisan paano, malinaw ng akon pensar kung isala ako diri. Sino ina? Ako ini. Ba, si Jack? Jack? Natapos na bilang pag-ilis mo sanglak sa mga ganhaan? Oo. Magsulod ka. Magpungko ka, anay. Oh, Kamusta si Buffy? Masako siya bala sa paghimo sang AC? Parte sa inner beauty pageant? oo. Matutom subong ang anak ko. Anak naton, Jack. Hindi pagkalimti na, ha? Wala ko malipat, Camilla. Oo, gali. Nga wala ka magpangasawa, Jack. Mga asawa? Oo. Si Marieta. Madugay na ka mga may relasyon, hindi bala? Oo. Jack, hindi ko sala ang natabo. Hindi ko sala. Kung nga wala ako makilala ni Vapi nga iloy niya. Ginkaugtan mo ako, Jack, hindi bala? Nagabutig ako kung hindi ko pag-akuon, Camilla. Apang hindi ako makahimo magbatyag sang kahakig kung makita ko si Buffy. Wala sang adlaw nga wala akong nagahulat nga magbalik ka. Nagsiling ka nga may nagaabot nga card kung birthday ni Buffy. Wala ako makahibalo nga buhi pang aton anak, Jack. Sino nagahatag sang card sa iya? Kag cheque kada birthday niya. Wala ako makahibalo. Gagamoy nang gusto ko mahibalaan sa imo, Camilla. Wala ako makahibalo, sina. Kung wala mo ako pagsugiri. Hindi ayhan si papa mo. Tungod siya lang nakahibalo nga buhi ang aton anak. Kaginbilin ini sa akon. Pamangkuton ko ang abogado ko. Mahimo nga may nahibalaan siya sa amo sinang abutang. Gingamit kong kwarta nga ginhatag sang imo amay. Nag-eskwela ako sa gabi. Kag nagatrabaho sa adlaw. Ang trabaho ko, nag-stocks ako sa mga gatas kag tinapa sa isa ka supermarket. Kag nakatapos ako sa akon pagtuon. Kag subong, may kaugalingon nga korporasyon. Bisan paano, may ipabugal ako sa imo amay. Utang ko sa iya ang akong kahimtangan subong, Camilla. Natuman ko nang akong madugay hanggang ginahandom sa kabuhi. Ang isa ka man dinalagon nga mangin arkitekto. Isa lang ang hindi ko mahatag sa akong kaugalingon nga katumanan. Ano ina? Ang mangin iloy ni Buffy. Jack? Mami, may sugid ako sa imo. Ano ina, Sena? Kaina bala? Nagkaon kami sa gwa sa akon mga classmate. Kagdason, nagkadto kami sa balay nila ni Camilla. Sus, kanami-nami sang balay nila mo. Kag mami, ato man dito si Jack. Ano? Oo. Si Jack? Oo, mami. Ato dito si Jack. Nagsaka kami nga daan sa puno sang kahoy. Kagdason, ginlingling sila namon sa may bintana. Ote, anong inyo nakita?
Naghalukanay sila? Ano? Oo, Mami. Naghalukanay sila ni Jack. Hindi bala. Boyfriend mo si Jack? Oo. Kag nakahibalo ina sila tanan. Nakahibalo ang tanan nga boyfriend ko si Jack. Uti. Nga nagaromansahan ito sila, haw. Wala-wala ka na gid, Mami, eh. Hipo, Sena! Wala ka mo tani nagpanilag sa ila. Kay hindi na pwede sa inyo. Mga bata pa kamo. Sorry, Camilla. Wala ko pagungda. Sorry man, Jack. Nakaibalo ako nga nagabatya ka sang kahidlaw sa isa ka babae nga nagustuhan mo para kay Buffy. Sige. Malakad na ako. Basta ko nagahulat na sa akon si Buffy. Sige. Bye, Jack. Ato na siya. Diyos ko. Nga nagalain ang akong pamatyak. Kung makabati ako, nga may babae siya nga ginatandaan, para nga mangin iloy ni Buffy. Papa, nga nakabatas ka sa paghimo sini sa akon. Oo. Nagpanugid si Sina sa Iloy, nga nakita niya nga naghalukanay si Camilla kag Jack. Kag sa bahin naman ni Camilla, likom siya nga nasakitan, tungod na hibalaan niya, nga may iban pa nga babae sa kabuhi ni Jack. Kag wala siya sang iban nga ginabasol, kundi ang iya amay. Sa pagpadayon ko pagid. Nagasalig ka gali? Kay ikaw ang nagdaog sa inner beauty pageant? Nga haw? Hisa ka? Wala ko yung mahisa, no? Ginsugiran man ako ni Mami nga ang imo iloy nagdaog man sa amo sina nga pageant sang una. O ti ano karon? Nahisa ka gid no? Wala ko gani mahisa. Kay ang mami mo ikratan. Ano? Ano nga ikratan? Nagapangagaw siya sang boyfriend. Ano? Ano nga nagapangagaw sang boyfriend man? Oo. Ginagaw niyang boyfriend ni Mami. Ginagaw niyang boyfriend niya nga amo si Jack. Ano? Wala ka makahibalo? Nga ikratan ang mami mo? Kag ang mami mo nga ina, amo si Camilla. Ano? Nagabutig ka, no? Ay, karon! Dumugon tagid ka! Ble! Ikratan! Bata sang ikratan! Wala ka makabalo? Butigon ka! Butigon ka, gid! Ble! Dra ka na! Mapauli ko! Pamangkuton ko si Daddy! Marieta? Ako matuod. Anong kinahanglan mo? Luyag ko lang nga maghalin ka na diri sa duog namon nga ini Camilla. Ano? Nga Masami nga nag-aaway si Sena kag Buffy. Bangod sa imo. Nga man. Anong ila kinaawayan, haw?
Ikaw! Ako? Nakita ni Sena ang ginabuhat ninyo ni Jack. Kag nagahandom ka nga mabalik ang inyo kahapon? Hindi na inamahatagan sang katumanan. Bangod wala ka ni ginahigugma ni Jack. Kalaslo na kami. Gani hindi na paggamuha pa ang kabuhi namon. Kag isa pa, nakahibalo ako nga hindi maluyag si Buffy nga mangin iloy ka. Bisan anak mo pa siya. Bangod ginbayaan mo siya eh. Gintalikdan mo siya sang jutay pa siya. Kag subong, nagapaabot ka nga makuha mo si Jack pati ang inyo anak? Maghuya-huya ka man, Abi? Marieta? Para sa amon kalinong, kag sa kalinong sang anak mo, maghalin ka diri, Camelia. Hindi ka namon kinahanglan diri. Kag wala ka sang labot diri. Marieta? Bay, ikaw ang nagsulat sa SPO sang una ko nga pag-abot dire? Oo, ako. Apang wala ka gin magpamati? Nagpadungol ka na lang? Kag sugod sang mag-abot ka, wala na kami nakabatsyag sang kalinong. Gini maghalin ka na, Camelia, ha? Maghalin ka na! Hindi kami pagtublaga diri. Pasalamatan namon ina sa imo. Dra ka na. Ato na siya. Diyos ko. Siya gid galing nagsulat sang tinaga nga ato sa espeho. Kinapalayas niya ako diri. Kaya hindi na ako kinahanglan diri. Nagahulat ako nga ipakilala ako ni Jack kay Buffy. Apang wala niya mapuhat. Kagaron, nakahangop na ako. Hindi siya maluyag nga akong kilalahon nga iloy ni Buffy. Si Marieta ang iya ginapasulapi. Kag hindi kay ako. Kag hindi ko siya mabasol. Kinahanglan nga maghalin na ako diri. Subungkid. Daddy! Buffy, anak. Ano blang ito po? Nga nagahibi ka. Nakakita ka naman bala siyang away sa eskwelahan? Dad! Nga wala ka magsugid sa akon nga si Camelia nga akon iloy. Buffy? Nga, Daddy! Sinong nagsugid sinasay mo? Si Sina! Amo ko no inang ginsugid saya ni Mami niya. Kag si Mami, ginagaw kaniya kay Marieta. Matuod balay na, Daddy. Ano? Dad, matuod ba lang ang ginagaw ka ni Camelia kay Marieta? Hindi. Hindi matuod din, ha? Kun amo, nga dito ka permi sa balay ni Camelia. Buffy, nagakinahanglan siya sang bulig. Nadlok siya nga basi magbalik ang kawatan nga nagsulod sa iya balay. Butigon ka, Dad! Butigon ka mo nga duha! Ginakaugtan ko ka mo nga duha! Buffy! Magbalik ka! Buffy! Hindi. Naakig siya. Kung naman, hindi niya mabaton si Camelia nga mangin iloy niya. Oh, nagsala ako. Nagsala ako. Sugatan ako ni Zenya pag-abot ko dito sa syudad. Kag nagsiling siya, nasa iya lang anay ako madayon. So wala pa makahalin ang nag-aarkila sang akong apartment.
Kag mahimo na kuno dayon ako nga makasugod sa akong trabaho bilang editor sa magasin. Wala na ako nagpaalam kay Jack kag Buffy. Hindi na kinahanglan nga gamuhon ko pa sila. Naglaom kid ako nga mangin isa ng amon pamilya. Ako, si Jack, kag si Buffy. Amoy nang rason nga nagaduha-duha si Jack nga ipakilala ako kay Buffy nga iya Iloy. Pagod, hindi siya makasiguro kung batunon ako ni Buffy bilang iya Iloy. Kung sa bagay, hindi ko sila mabasol. Gintalikdan ko sila. Amoy ng ila pagpati. Apang nakahibalo ang Diyos. Nga silang labing malahalo niya tinugas sa akong kabuhi. Apang para sa ila kalinong, mas maayo nga mahalin na lang ako. Agod nga hindi na ako makaistorbo pa sa ila. Kalain si Ima! Anika, do sa mabatian ko ang tingog ni Buffy. Kalain si Ima! Nga wala ka ginagpahibalo sa amo ni Daddy. Si Buffy? Siyang nag-atuba nga ina sa akon. Kag si Jack. Ariman? Jack? Buffy? Kamu? Anong ginabuhat ninyo diri? Salamat kinabtan ka namon. Jack, hindi na ako maluyag nga manggamo sa inyong kabuhi. Kag Buffy, patawara ako nga akong imo nangin Iloy. Pero please, hindi ako pagkaog ni Buffy. Hindi. Da! Angking ka ko sa imo! Nga malakat ka! Mahalin ka naman! Kag matugay ka naman magbalik! Pareho sang ginhimo mo sang una! Amo na nga aking kami ni Daddy sa imo! Buffy? Jack? Hindi ako makahangop siniya. Anong pot silingon sini? Insugid ko na sa iyang tanan, Camilla. Nagsiling si Buffy. Ngayon hindi siya magpasugot nga maghalin ka pa. Kinahanglan nga makawibalo sila! Nga may Iloy ako! Kag ikaw ina, Mami! Amoy nang gusto ko! Nga may matawag ako nga, Mami! Kag kung maghalin ka naman, maupod na kami sa imo ni Daddy! Hindi pala, Daddy? Oh, matuod na. Amoy nang gid kasugta namon. Nakundiin ka, ara man kami. Jack? Buffy? Nalipay gid ako! Nalipay gid ako, Jack! Nagbalik sa ilabalay balakasyunan si Camilla kag Jack. Kag si Marieta naman, nagsaylo sa lain nga banwa, kaupod sa niya anak nga si Sina. Subong, malipayo na gid si Camilla, kag wala na siya sang pangayoon pa. Hasta na lang diri ang akon pagsaysay, tubtob sa liwat, Dear Diary, Carlota. Amuyadto ang matahom nga sugilanon nga ginhatagan naton sang kabuhi diri sa Dear Diary. Matamo gid nga salamat sa inyo pagpasakop. Basta Radyo Bumbong. Bombo Radio.
Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga